Mayor Jerry Treñas, kaupod ang CDRRMC, ginpahamtang ang syudad sang Iloilo sa Blue Alert Level kasunod sa mamunog nga ulan kag mamadlos nga hangin nga dala sang Bagyo Lani. Nabatsyagan ang mamunog nga ulan kag mamadlos nga hangin sa syudad sang Iloilo dala sang Bagyo Lani. Sa pinakauli nga report sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, kaina alas 11 sang aga, yara ang sentro sang Bagyo sa 165 kilometro sang nakatundan nga bahin sang Coron, Palawan. Dala siniyang mabaskog nga hangin nga may kadasigon nga 25 kilometro kada ora kag ining nagapadulong sa naminha nakatundan nga bahin sang pungsod. Apang suno sa pag-monitor sang pag-asa, posible magwa sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Lani buwas Miyerkules nga adlaw. So that within that time possible pa kita maka-experience sa mga magalumon nga kalangitan kag may hatod sa mga pag-ulan-ulan. Generally magiging by Wednesday sang hapon or by throughout the day sang Wednesday mayara kaya pakita-gyapon sa mga pag-ulan. Pero after that, kung makapalayo sang tangga pa dayon nga gapalayo si Bagyong Lani sa ato, generally improving weather dito sa gyapon. So sa karon na generally maging mayo kita nato tiyempo or maging improving din kita by Thursday. Ginatagman ni Rubin nga ginbawi ng tropical cyclone wind signal sa bugos nga isla sang Panay. Ginlift ng ato nga tropical cyclone wind signal, wala nakita diri sa Iloilo City or sa ibang pang bahin sa Western Visayas. Pero hindi lang kita maging kampante, hindi lang kita mag-kwan, hindi natin pag-underestimate gihapon ang hazard siyempre sa ining bagyo, maging alerto gihapon kita. Bangod sa malain nga panahon nga dala ni Bagyo Lani nga posible magtugas ang pagbaa sa syudad, ginpahamtang ni Mayor Jerry Treñas, kaupod ang CDRRMC sa Blue Alert Level ang syudad sang Iloilo. Ginabisuhan man ang tanan nga pumuluyo ilabi na sa mga coastal barangay sa syudad nga mag-aligmat kag ibaloon ang pinakauli nga balita tuhi sa lakat sang panahon. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan nagpagwas ng panibago nga pagsulundan angot sa GCQ protocol. Nagpagwas ng panibago nga mga pagsulundan ang syudad sa pagpaidalom sa General Community Quarantine with Heightened Restrictions Classification. Epektibo na ang Executive Order number 115-A, umpisa Oktubre 1, tutub 31. Liwat nga ginpahalugan ang pila ka mga travel protocols para sa mga returning overseas Filipino workers kag returning residents. Kinahanglan lang sang ESPA system approval sa mga luyag magpaswab o kung magpaidalom sa RT-PCR test, mahimo magpadulong sa Jubilee Hall. Ini ang nagabalor sang 1,800 pesos. Sa ikatlong adlaw, required sa gihapon ang pagpaswab test sa ikaduwa nga tinion. Kinahanglan sa gihapon hulaton ang negative nga resulta kag magpaidalom sa 14-day quarantine. Para naman sa mga nagatrabaho sa government agencies o kon opisina nga fully vaccinated na ang mga empleyado, mahimo na mag-duty sa 50% ang on-site kag off-site. Sa mga wala pa mabakunahan, mahimo lang nga mag-duty sa 30% capacity kag mag-work from home lang anay. Samtang, ang mga nagatrabaho naman sa business outsourcing company, mahimo na nga magtrabaho sa 100% capacity. Para naman sa mga tambong sa haya kag lubong, 40 lang katao ang maximum nga makabisita. Sa mga luyag naman magpatigayon sang mass gatherings, 30% capacity lang ang ginpahanugutan. Bukas naman ang mga bangko, humalin alas 9 sa kaagahon tutub alas 3 sa hapon sa may mga importante nga transaksyon. Panugyan sang alkalde nga hindi magkampante, istrikto sa gihapon nga sundon ang mga minimum health protocols. Waay na sang swab nga requirement dito sa ginalina nila sa NCR. Pag-abot nila di swab ta na lang, tapos after 3 days, another swab. Isa na. Ang mga fully vaccinated nga offices, they can already have a maximum capacity of 50%. Bangod sa disiplina kag pagsunod sa mga Ilonggo sa standard health protocols, amat-amat nga nagnubo ang COVID-19 cases sa syudad. Sa pinakauli nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Team Unit, kahapon nga adlaw naka-record sang 62 ka mga active cases. Isa sa mga ini ang nagtaliwan. Galubo na mga cases, but let us never be overconfident. We should always know nga may ara pa COVID. Inistorya kami sa COVID team, ginapapreparar ko na gid-aton nga modular hospital para as we allow more economic activities, we should also be prepared for more infection because that is always a possibility.
Gani pagpabakuna ang prioridad sa lokal nga panguluhan sa tinutuyo nga malabot ang target nga herd immunity. Sige, aton vaccination rollout, ginpa cancel ko lang ang para sa schools. Dira lang kita sa mga malls buas, kahit base magsige pang ulan. Hasta pa ni kuno sa 7 ang ulan. So sa malls lang kita, ang sa schools tanan ipang silo talang sa malls. Sa pinakauli nga datos ng Iloilo Vax Team, kapin 49.85% o kung 261,693 na kapumuluyo ang fully vaccinated na sa total target population nga 525,000. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.